Subong nga hapon ang pinakaunang nga episode sa atong nga public service segment. Ginpadala sa Digicast Negros ang video sa traffic light nga patalang kung mag-go, nagakapatay ang suga. Ini nga itong gitutukan sa Huya Manta. Isa ka concerned citizen ang nagpadala sa sining nga video. Patalang kuno ang traffic light, ilabi na kung talagsa ka lang nagalabay diri sa may Baga Patio sa may Dalan Burgos sa Bacolod. Kung nalin ka sa area sa Villamonte padulong sa Burgos Market, makibot ka na lang nga pagkapatay sa stoplight. Wala na sa may nagasiga nga suga sa traffic light nga imo ginasugata. Wala sang yellow, wala man sang green. Pensaron mo nga guba ang traffic light. Kag sa pagtabok mo, kibuton ka na naman nga nag-andar na naman ang stoplight. Ano po silingon sini go o kung go ba? Okay kuno sa mga oras nga may traffic enforcer suno sa tagreklamo kay may nagaguide sa motorista. Pero kung wala, gaasa ka man sa wala. Gani ang resulta, nagaguot ang traffic. Gani amon ni palabot sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office kag Traffic Management Unit ang ini nga problema. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Luisito Acebuche, may nagpalapot man sa iya sang reklamo parte diri. Gani iya na ini nga ginpaobra gilayon. Sir, kasi hinuhukay siya sa gilid yung sira niya, sir, may kinukumpuni yung mga tao natin. Ay, okay. Pero may traffic enforcer naman tayo doon, sir. May traffic enforcer naman tayo. May spare part lang kuno nga ginapangita pero ginaksyonan na ini. Samtang wala pa makaayo, may ginpahamtang diri nga traffic enforcers. Batayan na namon, sir, nga mahuman na. Maayo kay ginaksyonan man galig dayon. Huya man ka.